happy 50th wedding anniversary sa iya kono utod nga si Eddie Amar kag si asawa nga si Merly Amar. Gasaulog subong si Sir Eddie kag si Miss Merly sang ilay ka 50th wedding anniversary. Grabe na. Golden wedding anniversary. Happy anniversary. Happy anniversary. Nagapamati man sila sa aton. Sige, later sa on-air. Marikyat, good morning dira sa Mamaylan. Ay Pangga, R.R. Rehinio. Nagtapos na sa birthday niya. Last week pa. Very good. Jinky Di Alagdon, good morning dira sa Phoenix, Arizona. Kag good morning kano kay Bewo Villasor kag sa tanan nga miyembro sa Energy Fans Club, ha. Kay Rochelle Fulgencio Susana sa Barangay Pandanon, DSB. Sa kay Lito Dayap, Daday Hilado, sa Barangay Alhis. Si Maricon Arroyo Gonsingan, ginapatamyaw man ni Mea Morales Moreno. Sige, action na Dorel. And of course, kay si Sir na wala mo na action boy, nag-greet na ng iya utod. Kay Ev Smart Tadeo Salcedo, good morning. Kay Rufina Arroyo, good morning man. From Mea Morales. Kay Baryoga Ray, maulanon, kag matugnaw nga aga action boy. Yes, kay ina, do medyo gatulot talithi. Kay Pangga RR, dra si Mamaylan Binalbagan, siya kuno gabi, ginatabok-tabok, kailan ni Goro. Kay John Nathaniel Del Monte, tamyaw ko lang Delbros sa Oriate Subdivision, La Carlota City. Okay, kay Mama Lolita and Papa Joe ni Miss Jinky, kag siya sister nga si Jenny kag Jane, Kirina Villaflor, AJ Apil, Aljun Apil, and tanan nga family niya sa Barangay Pandanon, DSB. Good morning. Yes, Birthday na boss. Yes, MJ Ruby Salazar, good morning man. Kay from Japan. From Japan siya. Yes, so, Ohio gozaimasu. True. Ito kogi kuya para do kaya mo na din Japanese mo. Ma'am Vanessa Mayo, Boom Action Radio. Good morning to you both and happy Monday here. Yes, Monday dito sa ila, dito sa aton Tuesday. From 10,000 Lakes, Minnesota. Good morning. Okay? Mary Joy Camero, kaya Ma'am Maria Luisa Melos, good morning. Morning. Yes. Kaya Marilo Camento, maayong aga. Rodrigo Caniedo, good morning man. Watching kami ni basi Mrs. ni Goro. Ano ba? Okay. Sir Philip Alonsagay, good morning. Yes, good morning dira sa kay Ma'am Eleanor Fukuda. Sang Japan, Ohio gozaimasu. Ay, very good. Sako no, matuonay ko sang Japanese. Sa dako. Kaya exercise na siya. Parang di magdako atong liog. Ito daw kong imo nga earrings sila ito kanami, no? Yes. It's a, karoon ko na explain sa mo. Jade, di man. Ang green. Nalipat ko ng green. Kaya, Naijon Tomien Halo. Good morning. Lilibet Gotera. Si Johnny, lamin. Togro niya. Sige, Lilibet Gotera. Good morning. Boy Julingo kay Johnny, Naijan. So, liya to, Lamiento. Sige, si Johnny Lamiento. Okay. M. Saboso, good morning mandira sa imo. Kag kay Attorney Dag Pandan. Maayong aga. Kag Judenia Sarmiento Puig Lazaro, bago man ni nag-birthday man, no? Kag sige. Aksyon! Balitang Bayan! Action Radio Philippines Standard Time, las 6:09, sa detalye na sang mga balita lokal. Ginpahalin ni San Carlos City Mayor Renato Gustilo ang napulo ka mga job order sa syudad matapos nagpositibo sa illegal nga droga. Suno kay Gustilo, nagapatigan sang annual nga random drug testing ang LGU, kag nagpositibo ang napulo sa 80 ka mga empleyado. Duwa pa sang alkalde, pagsulundan sa iya sining liderato nga palinon sa ila trabaho ang marakpan nga nagadroga. Ginmanduan man ni Gustilo ang nagpositibo nga magpaidalom sa rehabilitasyon,
spiritual counseling kag seminar nga nagabase sa simbahan kung luyang magbalik sa iya trabaho. Ang mga nagpositibo assigned sa Bantay Dagat kag City Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa karon may ginahulat pa nga resulta si Gustilo sa iban pa nga mga drug testing. Ginbuksan na kahapon nga adlaw ang vaccination site sang syudad sang Bacolod sa Gaisano City Mall. Suro kay City Administrator kag Bacolod EOC Executive Director Ang ini nga vaccination site ang bukas sa adlaw sang Lunes, Miyerkules kag Biyernes. Upod nga partner sang syudad ang Philippine Red Cross nga mga nag-deploy sa mga nurses, vaccinator kay iban pa samtang LGU naman ang nagahatag sang libre nga bakuna. Ini na ikaanom nga vaccination site sa Bacolod sa mall, kag ika-33 nga vaccination site sa Bugos nga Bacolod. We opened another site, mera nakita sa Gaisano City. This is in partnership with the Red Cross, with the Philippine Red Cross. Kita naga-provide sang vaccines. They're still free. Ang Red Cross ga-provide sang personnel, vaccinators, ang aton vaccination team. Kabahin sa pagpayag ni City Administrator Ang. Wala gin pasulod sa Talisay City Hall ang 15 ka mga regular nga empleyado sang syudad nga tuyo kun tani makigdialogo kay Mayor Neil Lizares. Sunod kay Ronnie Nuchete, spokesperson sa Talisay City Government Employees for Reform, ginbalabagan sila sang mga kapulisan. Paatag ni Nuchete, plano sa ilang grupo nga mag-iistorya kun tani sa alkalde kag ipakita ang desisyon sa Civil Service Commission Region 6 kag CSC Manila nga nagamando sa syudad nga pamalikon sila sa obra matapos gin-terminate sa Agosto 9 tuig 2016. Ang grupo nagmarcha sa highway sa Barangay Zone 12 padulong sa City Hall. Nanindugan si Police Major Jigger Jimeno, hepe sang Talisay City PNP nga wala sang pahanugot ang ginhimo sang 15 ka mga empleyado kaupod ang pila ka miyembro sang kilusang Mayo 1 gan magmarcha padulong sa City Hall sang syudad. Suno kay Jimeno, ginpatuman lamang sa otoridad ang ila obligasyon nga ipabilin ang kalinong kag katawhay agud hindi matublag ang trabaho sa iban pa nga mga empleyado subong man masunod ang COVID-19 health protocols. Angod sa natabo, ginpanugyan ni Jimeno nga ipaagi sa husto nga proseso ang tanan para formal nga maistoryahan ang problema. Samtang yaring kabahin sa pahayag ni Ronnie Nuchete, spokesperson sa Talisay City Government Employees for Reform. Kaya mo man ang gimbutang nila nga binyo sa ato narita sa tubang sang San Lorenzo Pisto kay gimbalabagan kita di sang pulis kag may fire truck man no te hindi kita nakasulong dito sa may City Hall ang rason nga wala kuno sa abogado kag way man kuno si Mayor Nelizares. Sa mga duga pa naton nga balita lokal, naglambot na sa 90,041 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 488. Nadugangan ng probinsya sang Iloilo sang 156, ginasundan sang Aklan nga may 144, siyudad sang Iloilo nga may 69, Negros Occidental may 47, Antique 44, Bacolod City 21, kag Guimaras 7. Samtang 615 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 77,657 kag 13 ang bagong napatay kag nagdangat na karon sa 2,065 ang death toll. Ang Western Visayas mayara karon sa 10,296 ka-aktibo nga kaso sang COVID-19. Nagsungka na sa militar ang apat ka mga matag-as nga opisyales ng Communist Party of the Philippines, New People's Army o kon CPP-NPA. Ginkilala ang mga nagsungka nga Sanday alias Django kag alias J nga lunsay miyembro sang Regional Striking Force o kon RSF, Kumiteng Rehiyon Negros Cebu Bohol Siquijor, alias Rodel nga Vice Squad Leader sang Squad 3 kag alias Pong nga Squad Leader sang Southeast Front. Ginsungka man sa mga ginaliga rebelde ang isa ka kalibre 45 nga pistola nga may 22 ka mga bala kag kalibre 45 nga armas luthang nga may 6 ka mga bala. Suno kay 11th Infantry Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel Roderick Salayo, ang pagsungka sang apat ka mga rebelde ang nagapatimaan nga naguba na ang grupo sang mga rebelde. 13 sa 17 karyon sa Pilipinas may local cases na sa Delta variant. Samtang mga fully vaccinated sa Pilipinas, 10% pa lamang sa kabilugan nga populasyon. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1.
Kag sa ato na... Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Yes, good morning dara kay Abigail Lavaro from Qatar. No, si Jola Garcia, oy happy birthday gali kuno kay Tita Virgie. Okay mo Tita Virgie, kuan ko na niya nang pakaisa ko man ni gali si Virgie. Si Jeng, happy birthday lang sa imo na Jeng, ano? Happy birthday! Happy birthday halin kay Jola Garcia. Kay Humawan Castro, kag kay Celia Haleco Espinosa, watching from Kawayan. Tamyaw man ni Noel Amar ang kumpare niya si Boy Higyolingo, kag Rayboy Alunan, kag hinablos na si Taboy Derla. Ija tanan no? Si Boy, si Rayboy, kag si Boy na gedya. Ah. Pinky Torico Lobaton, greet lang ang mother, happy 87th birthday. Oy, happy birthday! Happy birthday sa mother ni Pinky Torico Lobaton. Yes, subong adlaw. Yan, ni Pinky, yak balunas na sinungalan ni Mama, dahil ko. Ah. Ronnie Villanueva, sa yasawang si Carol, kag duha ka bata kasi Divine Mary Bless, kag Ron Daniel, Mabuhay Aksyon Radio. Okay. Sige, go. Shout out money Sir Noel ang iya friend nga si Biola kag June Era sa barangay Pahanukoy. Yes. Kay Jocelyn Kalamaan, good morning. Melissa Montinola, Miss Homa Lumena, mayang agasimo. Kay Dorotea Mero Villaester, good morning. Kay Emmanuel Hirona, good morning. 8 days of my 24 days quarantine. 24 days Labig ng lawig ba no? 24 days yun ang quarantine niya ni Tutong man. Lawig ako. Sabi ko 14 days na basi nagsala na. Mbut lang. Kasi 14 na na. Oo, basi 14, basi napindutan niya lang guro ang ano, Ang 2 imbis 1. Ito paray. Malawig na sa 24 days. Malo kang mayara nga 10 days yung quarantine mo. Kung naling ka sa Guabla, mayara man nga na 14 days. Ang 14 days, halin sa mga country, yung bala nga may red tag. Red tag bala nga mga countries, pasang, I think ang Kuwait, red tag mo na siya. So, 14 days na yung imo quarantine, no? So, depende na kung din yung country na galing. Ha? Nga,
Ay, sus. Okay, so sige. Kaya, dito taga di? Marilo Kahilig. Marilo Kahilig. Good morning. Kay Elizer Likayan, good morning man. Emmanuel Herona. Happy 14 days gid manggalit. Nga alam mo kaya 24 gid. Kaya Johnny Alohamiento, good tamyo niya lang yung asawa si Imelda Alohamiento kag family niya kabahog. Okay. Leo San Tuele Quirino. Taga Silay Labinagid, greet niya lang taga Silay Labinagid ang family Quirino kag Magitar. Good morning. Dahil na magbato malabago dra sa may Lukotan, Cabancalan City. Good morning sa inyo. Pinky Teruel, good morning man dra sa may Barangay Villamonte. Si Annalisa Dumapig, maayong aga. Jeril Gadudo, good morning. Abelia Delphine, good morning man. Dra sa may Lagranha, La Carlota City. Okay, Maayong maayong aga. classmate ko man Wilfredo Siapok, kag kay Lucy Siapok, good morning dira sa inyo. No? Si kay April Yusabia sa Masbate. Taguligan Ray Canilas, good morning man. Kag kay Jocelyn, maayong aga man dira sa imo. Si, ang higa nyo pala, sino nga ning higa nyo sa Silay gani? Paula? Si Paula, kumusta na Naman. saya? Okay lang, Paula lang siya gyapon. Paula lang sa Gapon. May pa siya nag-poti. Poti. Kalay. Wala pa. Ano siya gyapon? Paula. Ay, kalay. Mamago si Paul, si Bob Sanway na ako gapangilabot sila daw. Gina, ko Japan nila. Amo gina Paul siyang life, parang buhay. Si Paula, may pa nag-poti. Good morning, Aksyon Boy. Kaya ano ha, kay kumparing Bia Jonathan. Yes. Oo, bakal ginisubong ya binangkal kay ti gaulan-ulan. Gaulan, Tugnaw namin oo. pare sa Kape. kape. Halong-halong gid sa paglibod later. Ang kabay pa nga sold out. Mo binangkal galing kay ang ako nga kwarta di siya na lang ba na ako doon bilin. Away ka na dahil bilhin. Utang lang anay. Utang. Hambala lang bayaran lang sa 15. Ay kala. Ay 13 gali ka sweldo ng 13 mong. Binangkal taro no pa yan. Uy, yala. Yes, nag-chat sa akin si Miss Chinky. Tomorrowland. Yeah, Tomorrowland, the birthday girl. Yes, the birthday girl. Susulit na. Wala ko may sugpon ng iban. Power woman. Power woman. Yung may power man. Power pop. The power watch. Kuryente. Gali. So, ano tambal mo? Powerpuff Girl. Dudes, sabi niya, Sir Dudes, good morning sa imo. Mapugnaw nga aga sa tanan, dara sa may sumag. Oo. Halong-halong ikaw mo dara sa sumag. May gira sa sumag. Ano? May gira sa sumag. Halong-halong ikaw mo dara sa sumag. Melvin Inya Piel, may agaman. O, tisigara na. Sige, Standby na sa Balita National.
Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:25. Sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginkonfirmar sa Department of Health nga 13 sa 17 ka rehiyon sa Pilipinas ang nakarecord sa local case sa Delta variant sa coronavirus. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, 355 sa 450 ka Delta variant cases ang local, 69 ang sa returning overseas Filipinos, kag 26 nga gina-verify pa. Ang local cases na record sa Metro Manila, Cordillera Region, kung Metro Manila kamay 146 sa kakaso, Cordillera Region 1, Region 1 5, Region 2 1, Region 3 39, Region 4A 47, Region 5 1, Region 6 36, Region 7 37, Region 8 11, Region 9 3, Region 10 22, kag Region 11 6. Dua pa ni Vergere, 35 ka Delta variant cases ang ginkumpirmar nga fully vaccinated batok sa COVID-19. 17 na kabaton sa first dose, 83 ang wala pa, kag 315 ang gina-verify pa. Ginpahayag ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga masobra 10% pa lamang sa populasyon sa Pilipinas ang fully vaccinated na kontra COVID-19. Ini ang ginpahayag ni Galvez kadungan sang pag-abot sang duga nga 326,000 ka doses sang Moderna vaccines. Ginpahayag ni Galvez nga masobra 24.1 milyones ang bakuna, nga lain-lain ang brands ang nagamit na sa nagkalain-lain nga bahin sang pungsod sa diin. 12.9 milyones diri ang first dose, kag 11.2 milyones naman ang second dose. Ang kabilugan nga kadamuon sa tao nga nabakunahan na sa second dose ang nagatiglawas sa 15.88% sa targeted eligible population, kag 10.13% naman sa total population. Ginklaro naman sa Department of Health nga hindi lamang sa mga kabataan na record ang pasaka sa kaso sa COVID-19, kundi sa tanan nga age groups. Halin sa Hulyo 13, tubtub 25, nakarecord ang DOH sa kabilugan nga 59% nga pagsaka sa tanan nga age group sa kumparar sa Hulyo 26 tubtub Agosto 8 nga record. Sunod sa DOH sa mga age groups, pinakataas nga porsyento sa pagsaka amo ang edad 30 tubtub 39 anyos, kag pinakanubo ang 80 anyos pasaka. Nag-issue ang DOH ang statement angot sa concerns ang report nga pagsaka sa numero sa mga kabataan nga natapikan sa COVID-19. Pabor si Health Secretary Francisco Duque III nga bakunahan ang mga kabataan batok sa COVID-19 apang kinahanglan nga may nagakaigo nga supply. Sunod kay Duque, ginatun-an na ini sa vaccine expert panel kag tanan nga expert group sa DOH. Dugang pa ni Duque, wala sang problema kung bakunahan ang mga kabataan apang mas maayo nga prioridad ang may mga comorbidities. Una diri ginpahayag ni Duque nga naka-report ang University of the Philippines sa anom ka COVID-19 pediatric cases kag duha diri ang may comorbidities kag nagbatsyag sang tuman nga seryoso nga impeksyon. Ginpahayag naman ni Marikina Representative Stella Kimbo nga kalakip sa congressional inquiry sa Octa Research Group kung paano ginusar ang ilang pondo matapos nga nakabaton inigikan sa Bayanihan 2 Law. Sunod kay Kimbo, ang kwarta nga valor 15 milyones pesos ang nagkadto sa UP Diliman Institute of Mathematics. Una diri nag-file sa resolusyon ang pila ka mamalidha nga nagaduso sa investigasyon sa Octa Research. Kag sa katapusan nga balita national, ginaprobahan sa House Committee on Ways and Means ang tax provisions ang hagda nga tuyo ideklarar ang porsyon sa Philippine rice bilang protected area nga may kategorya nga Marine Resource Reserve. Ang Philippine Rice Marine Resource Reserve Act ang gin-author ni Muntinlupa Representative Rufy Biazon. Tuyo sini nga maproteksyonan ang Philippine rice o kon Benham rice, kag ang sa palibot sini nga tubig pagi sa sustainable kag participatory management nga nagahatag sang konsiderasyon sa tanang applicable nga lahi kay International Convention sa diin ang Pilipinas among signatory. Ang Philippine rice isa ka 13 milyones ka hektarya sang undersea plateau nga sakop sang Aurora Province kag kabahin sa exclusive economic zone sang Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Ag sa aton mga ka-aksyon, D3 Bayo, ini ang pinakabago.
Good morning, Danay, kay classmate ko Edwin Escopel sa Laguna, no? Romel Gallo, kag Miss Lorely Alvarez, good morning, man. Amor Montaño Alvarez, George Maranyon, may makainan, may aga kag Che Zamora. Standby na kita mag-action sa action report, second portion, upod ka-action, Fred Salaga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition, upod yapon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Kabat. Kag-action, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon, Radio. Aton pamatiya. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.